Sa mga tiun kaangay sini, Diyos ang saligi. Basi ikaw nagapanghuna-huna subong, nga kabudlay sining aton ginatupong, ining dako nga pagtilaw, sino makasumpong, pagukom sang makaako, iya ginadulong. May mga bagay nga hindi naton mahangpan, ni balagin sang Dios, kung ginudra sang katawhan, maayo man kung malain ang gakalataw sa kalibutan. Siya may maayo gid nga kabangdanan. May maayo nga tinutuyo sa kabuhi naton. Kung kaisa mapaikman nga batunon, nga ang iba nagtuna na sa aton. Gani kita magmuklat kag magpakaligton. Kay ining kabuhi, tuman kalikot. Daw kaangay sang aso nga nagasulpot. Ang hulam nga kabuhi sa iya pagbuot, hindi mapaktan nga kamatayon, san o maabot. Ang mga sirkumstansya nagapahanundong, mga kasubong hitabo, sino nagadakong, kung wala ang Ginoo, kabuhi ta madulong, sa iya ang kaluwasan, kabuhi nga paglaom. Wala gid kita sang ikasarang, kung ang Ginoo maghikot, wala na kita sang ibugan. Bisan ang kwarta sang tao, kung anuman nga pagkabutang, kung may Kristo ka sa kasing-kasing, hindi ka malingkang. Bisan kapigaduhon, masakit o kung kinawadon, paghingabot, kagulutong, o kung kamatayon. Kay ang Diyos manggaranon, ang iya mga kamot nagahumlay, kaganda sa imo magbaton. Sa mga tiwan kaangay sini, Diyos ang saligi, ang imo tagikusuon kag panghuna-huna buksi. Kay basik maghinunsod ikaw sa uluhi. Si Jesus ang aton manluluwas, ang imo balat liyagoy, sa iya ipapuwas. Kaya na siya sa imo mamuwas, kag sa langit na ginaman siya sa imo, na hindi madungog nga lawas. Siya ang napatay sa pagbayad sa aton nga mga sala, nagtulo iya nga dugo, kag iya mga luha. Para lang sa aton tanan nga makasala, agud kita ululupod, sa langit mahimaya. Dakho ang aton Diyos, mga abyan kag kauturan, kita maghimulos, hindi maghimo sang wala simpulos. Sa Ginoo kita magpaubos, sa Ginoo kita magadango, kay aton sitwasyon siya nakahanto. Ang iya nga gugma kag kaluoy sa aton nagalko, sa mga tao nga nagasalig siya nagaukop. Wala kita kabalo kung astasan o ining kabudlayan, pero gatuo ako na ining aton malampasan. Kaya ang Ginoo wala gid kita ginabiyaan, gani hugot naton siya nga saligan. Himuon ta lang ang aton bahin, kay ang Dios nagahimuno sang aton pangsapin-sapin. Ang katutong, ang katutong, ang katutong, ang katutong sang Ginoo wala nagabuhin sa sining kalibutan nga puno sang pagbalhin.